spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, Pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo. Yan na po ang kalipunan ng ating balitaan para sa Bombo Network News Noontime Edition. Ang back-to-back winner sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula dito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Iloilo, Philippine Standard Time, impuntulo na sa hapon. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto. Sa gyapon ko mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kay Bombo Pauline Piliora. Si Vice Governor Lian Dibuque ginatag wala sinig ginadumilian si Board Member Mundihar sa pagpasar sang resolusyon. Sa baylo, nagalaw mining hitso na rekomendasyon sa committee level. Kung madumduman pa nangin tensyonado ang sesyon kagapon siningadlaw sa Provincial Board sang ginhambalan ni Vice Governor Lian Dibuque nga magpungko si board member Jun Mundiar. Pero ti ang veterano sini iyang board member nagtindog kang ginduso gin kay saya sini nga pagpati insakto man lang iya sini nga ginabuhan. Bombo Pauline sa report, please go ahead. Hugot nga nagapati diri si Vice Governor ni Andy Boque Bombo Cham nga kinanglan ihitsuhon danay ang pagpropose sa resolution kag rekomendasyon sa level diri sa Committee on Infrastructure antes pa ini nga i-deliver sa committee report sa bahin sa plenary. Ini ka natabo kahapon nga adlaw matapos nga ginsaway ni Vice Governor ni Andy Boque si Second District Board Member Mundihar kung sa diin man nga kinanglan niya or ginambalan rin niya gin call out of order yung si board member Mundihar Bombo Cham, and at the same time rason sini nga ginambal man rin ni Vice Governor Dibuque na wala yaman kuno ginatugutan or ginadumilian nga mag-propose diri sa resolution si board member Mundihar sa nasambitan man nga session kahapon man nga adlaw ay nagapati diri nga bangod nga tanan kuno nga miyembros ng Committee on Infrastructure ang nakapirma ginalakipan ni 4th District Board Member Rolundo de Sura kag ang 2nd District Board Member Rolito Cahilig, 4th District Board Member Dominic Paul Oso, 3rd District Board Member Mark Palabrica, 2nd District Board Member
Jun Mondehar, Bambacham, kag ni 5th District Board Member Rolex Suplico nga nag-ugyon ang mga ini kag na-expectar nga wala na sang maidugang sa rekomendasyon diri Bambacham. Idugang pa diri niya nga ni Vice Governor Dibuque nga may mga amendments gid man sa committee report apang mga minor lamang kaparehas abis ang typographical errors kag dugang pa nga mga impormasyon, and giklaro man sini nga bilang presiding officer luyag sini nga bantayan ang dalaga sang sesyon agon bagin madasig ini bangod madamo sa kinahanglan nga istoryahan kag ipasar sa bahin man sa provincial court kag mabudlay suno sa iya nga sa committee report pa lang wala na sa nga paghangpanay Bambacham. Apisar sinigin si Rini Dibuque nga wala niya mahibaloan kung ano man kuno ang intensyon ni Mondehar apang nagapati siya nga ginabasa man sini ang tanan nga committee report nga nagagi sa iya bangod ginlaragway sini nga si board member Mondehar isa ka meticuloso, hardworking kag pirmi man ini nga preparado Bambacham. Nag-ugat ining tensyon sang nag-deliver sang committee report si board member Distura na hanungod sa road slope protection, specifically sa bahin sang Site 3 sa Barangay Manasa, Alimojan, Iloilo, nga ginrekomenda mismo ni board member Mondehar nga imbestigaran bangod nga isa ini sa mga nalawagan kung may ara or madumduman diri naton last year may mga splice or maging pang utod-utod ini nga video nga gina-upload si resigned ako Bicol Party List Representative Zaldico. Kag isa dito is ang isa sa mga nalawagan or ginpagwa diri niya ang road slope protection sa bahin man sang Barangay Manasa, Alimojan nga mayara ini nga amount ka 100 million pesos kag by contract amount nga 96 million and 500 ini siya Bambacham. Karon maging patigayon nga committee hearing sang tinalikdan nga tuig do around the first week of December kag kaupo diri ang 4th District Engineering Office kag Municipal Engineers ang Alimojan kung sa diin din kasubtan nga tanan nga ginpakita nga dokumento sang 4th District Engineering Office ang substantial kag nagakaigo nga may ara sang ginpatukod nga road slope protection para sa mga nagaagi nga salakyan sa amo nga lugar Bambacham. Sa recommendation nga ginbasa ni board member Distura may 3 ini siya ka resolution maging pangayo ini nga mga additional nga mga documents. Karon si board member Mondehar nagtindog ini siya or nagbayaw ini siya sang iya nga kamot Bambacham kag naghambal nga may idugang siya nga resolusyon. Amo didto nagsugod man ang pagtaas man sang atensyon until nga nag-decide diri si Vice Governor Dibuque nga mag-recess danay agud istoryahan ini siya ang amo man ini nga bagay ti ginapilit gid. Actually it took a lot of time Bambacham, pila man ka minuto ang naging kaon sa amo nga recess bangod kay gusto ni board member Mondehar iduso yagid niya ang iyang resolution ti ang hambal ni Vice Dibuque nga ipasugtan niya nga i-deliver or i-propose ining resolution apang ibutang dito sa unassigned business. Gusto man niya ni board member ni board member Mondehar nga i-deliver ini sang time no sang gabasa ini sang committee report kit related kuno ining resolution Bambacham kag ti nagambal diri si board member Mondehar nga i-divide ang house aban nang nagambal man diri si Vice Governor Dibuque nga wala man niya kuno sang may naga against diri sa iya sa ginpatigayon man diri nga discussion, but then hatagan siya sang tion apang dito sa unassigned business Bambacham hasta nga dito na nga naghambal na or medyo nagtaas na dito ang tingog sa nga vice gobernador kag ginhambal danay nga ti kapungkoon niya or specifically ginhambal niya dere nga sit down no ginhambalan ni Vice Governor Dibuque si board member Mondehar nga sit down kuno danay kag may nagpakalma man dito sa sitwasyon until nga nagpaiway na lang ini si 2nd District Board Member Mondehar Bambacham. Pabati bala naton ang ato ng interview kay Iloilo Vice o kon Iloilo Provincial Vice Governor Lian Dibuque. Subject matter. Ang ini nga committee report na tuhoy ini sa committee hearing nga gin-conduct with regard to the privileged speech of Board Jun Mondehar man, particularly sa aton flood or slope protection sa Barangay Manasa, Alimojan. So this committee privileged speech was entitled Allegedly Insertion Funded Iloilo Infra Projects. So kung madumdaman ninyo, actually members of the media were present during the committee. We were invited for the committee hearing December 3 diri mismo sa may session hall where members of the Committee on Infrastructure were present.
And even some of the board members came to check, no? Biskan hindi sila committee member on infrastructure para i-discuss kung ano gid man ang nagakalatabo dira sa aton nga ongoing project sa Barangay Manasa. So kagi naging deliver sang aton chairperson and infrastructure kung ano ang nadiskusyonan kag ano ang ilang na agrihan nga mga lihok matapos inang committee hearing. When we say committee report, before na ginapasulod sa agenda, lantaw nanay kung agree ang mga members kaya before na ipasulod sa plenary, maagi na sa committee level, di ba? So they agreed during the committee level. So I think the committee chairperson on infrastructure and even I as a presiding officer was taken aback by the sudden suggestion of board member Mondehar to revise the committee report, considering that all members of the committee on infrastructure headed by Board Member Disura, Vice Chairperson Board Member Kahilig, members Board Member June Mondehar, Board Member Palabrica, Board Member Oso, and Board Member Suplico all signed this committee report. Okay? So, sa umpisa pa lang, hindi bala gahambal gid ako, any investigations or any inquiries on flood control, importante, clear and transparent kita. We are not prohibiting Board Member June to rise up and propose a resolution. That is why nga ginapropose ng iyadaad ng mga kaupod nga nagpirma sa committee report, pati siya, nga mo na ning committee report, kingit pirmahan ta tanan. So, both sila, we all agree kung anong sulod sining committee report, kingit pirmahan ta. Kagin paagi ta ni sa committee hearing, para transparent kita, kagin usisa, ano? So, kabudlay man, nga i-amend ta siya, based on the recommendations nga may dugang pagid ng mga resolutions nga iban nga mga membros ng iya committee ba was the first time nga mabatian man nga gusto niya i-amend. Di ba la? Well, definitely we were surprised. We don't know what is the intention of Board Member June Mondehar. Pero balaan ko si Board Member June is actually meticulous, hard worker. Siya always siya prepared. So medyo kibot man gani ako nga may sudden gusto ipadugang si Board Member June Mondehar because I am sure ginabasa niya ning tanan nga mga committee reports nga nagaagi siya, hindi na siya magpirma kung wala niya ginabasa. No? So we don't know what he intends to, but we know that he comes also from a good place. Ang aton lang is that may ara kita nga prosesong kinaagyan. Karon kung gipaagi ta siya sa committee hearing, naging scheduled ina, we invited members of the media, and then after that, reading of the committee report kita, tapos tuya kita masalot nga wala gina-discuss anay sa committee hearing. Kaya anong purpose pa nga, how can we tell our constituents nga, we are transparent, we follow the process, kung we take shortcuts balahaw. I mean, yes, we do amend sometimes the committee reports, but up to the level ng mga typographical error, may mga hambal-abi nga during the committee report, may mga additional galing nga information that come up nga kinahanglan ta revise ang ini. Presiding officer, as bata, kaya although presiding officer ako, may pagtaha ako kay Timas Malam Sanda. I don't want to call out of order kay Board June. As much as possible, buriligay kami this ST. So, but then again, a little disappointed, but still, it's a learning lesson. No, it's a learning lesson for our 15th SP. Kaya sa amon man, we have to do better next time because we have to set a good example man sa amon nga constituents. And ako man on my end, medyo during recess, medyo na naman ako, kay tiga worrible ako nga do ka hindi gid mag meet halfway ang isa kag isa. But at the end of the day, ako man nakuha ko man sa ining sitwasyon nga we have to be more patient of each and every one kay amo gid na kung nagalainay ang diskusyon. Kag ako man mismo naghambal biskan sa umpisa pala sa inaugural session nga expected ko na gid man nga may differences of opinions and that is good actually for the province of Iloilo. Mas naganami ang ordinansa ta kung lailain ang perspektiba. Oh, definitely. Kag ako biskan ng public, nagaano ako nga na medyo nagtaas man ang boses ko during recess. Technically recess to. Pagpasang ka doon ko pag inangakon nga pagpasensya kag paghango. Pero ako I am here to treat all my board members equally man. Nagkatagan sila sang ligwa at for all their proposed resolutions, ano gusto nila nga lihok,
basta may ara man sila daat nga pagrespetar sa panahon kag sa isa kay isa. But definitely, biskan if I need to reach out, I will reach out because as much as possible, January pa lang, damo pa kami lubrahon, damo pa ta mga committee hearings. So, Vice, ang pag-add-on sang resolution or pag-amend, arain na siya sa IRP. ang pag-amend, it's a gray area actually. It's going to be a gray area. Kaya usually, we do allow some amendments. Pero it's quite high, it's unusual for a committee report signed by everyone, suddenly amended. It's even if it's not in the IRP, it's a common courtesy. Si Iloilo Provincial Vice Governor Natalie Andibugue Bombochamen kapabutsyag man sini nga may plano man ining istoryahon ni si Board Member Bondihare kag ginako nga nagtaas man diri ang iyang nga tingog kag sunod sa iya pasang karon as mentioned rin ni sang Vice Gobernador ang iya diri nga pasensya kapag hangop kag may ara man lang siya or may ara or as long as may ara man sang pagtaha ang kada isa sa oras kag sa katapo diri sang provincial board Bombocham. So usually nagatapos diri ang session ginabulo banta mga 5:30, 5:45 no kung is ati pinakalawig na diri 6 PM at kahapon nga adlaw do pasado la 6 na ini siya natapos bangod man sa siguro ang isa kabangdanan diri is ang ginpatigayon nga recess kag dito man sang pagtaas ang diskusyon kag sang tension but then hambal device ali and dibuke nga ti okay lang kuno nga magalawig man ang regular session as long as nga madiskusyonan ini tanan Bombocham samtang sa piyang kabahin nagkuhaan man diri naton sang reaksyon si Second District Board Member Bondihar kag iya diri ginpahayag nga wala man kuno nagalain ang iyang buot kag may mga tiyempo man kuno nga tinagalain-lain giman ang pananawan sang kada isa apang pahayag diri niya nga luyag gid sinidalon ang duha ka resolusyon sa gina-deliver nga Committee Report ni 4th District Board Member Rolando Distura ang chair sa Committee on Infrastructure nanungod diri sa ginaimbestigaran nga road slope protection sa Barangay Manasa Alimujan kag suno sa iya nagasanto ini sang amo nga tion kun tani that is why nga amo to no ang tion nga pag-deliver kiti wala man kuno sang pagsulundan nga hindi pwede mag-amenda sa committee report Bombocham. For the information lang may ara sang tatlo diri ka resolusyon nga luyag ipasata ni Board Member Distura amo ining resolution nga naga-request sa Department of Public Works and Highways 4th District Engineering Office nga mag-furnish diri sa SP no sang kompleto man diri nga project documents including ining contract statement of work, accomplishment upon ang SWA, plans and specification program of updated project status report for the construction of road slope protection structures sa Barangay Manasa Alimujan kag ang resolution nga naga-urge diri sa local government units sa barangay to the provincial level kag sa national government agencies nga pabakuhudon pagidre ang cohesive collaboration, koordinasyon sa information sharing sa pag-implementar man diri sa mga infrastructure project agud nga malikawan man diri ang mga gaps, pag-duplicate kag miscommunication and at the same time resolution nga nagapanawagan diri sa DPWH nga maghatag man diri sang mandate no nga mag-implement sa infrastructure project within the province of Iloilo consistently comply sa section 2 and section 26 of Republic Act 7160. Amo ini ang ara na istoryahan sa committee report nga ginpirmahan sang miyembro sang Committee on Infrastructure. And ang luyag diriya nga dalon nga resolusyon ni Board Member Bondihar is nadumduman sini ang isa ka resolution sa nagligad kuno nga adlaw na hanugod sa panawagan sini sa Department of Public Works and Highways nga siguraduhon nga maimplementar ang nabilin nga scope of works. Ang isa naman amo ang nagarequest sa Central Office ng DPWH nga mag-come up sang formula agud nga makita sang publiko nga wala na sang kickback sa budget sang mga proyekto kay tikahapos lang man niya kuno nga magambal nga wala na sang kickback but then may ginatago no sa kada amount or sa contract amount man diri sa kung ano man diri nga mga proyekto Bombocham samtang natapos ang regular session wala na lang ginduso diri ni Board Member Bondihar ang duha sini ka resolution apisar gintugyanan ini sang Vice Gobernador nga ibutang sa unassigned business and tingin klaro man sini Bombocham nga wala man ini kuno na insulto sa natabo kag nagapati nga ang kada isa katapos ng sangguni ang panalawigan may tagsa-tagsa ka-opinyon kag pananawan Bombocham. Ipabati bala naton ang ato nag-interview kay Second District Board Member
June Mondeharo. Nag-report si Board Member Destora parte sa dito sa Alimuchan. Then may propose siya nga 3 ka resolutions. Yan na paminsaran ko kay na magdugang sa resolution sa 3 ya ka resolution niya gin-propose. Galing hindi ko na padugangon. Tingnan insist kung wala ya prohibition sa rules nga hindi pwede makadugang. Hindi ko masamit pa mati under may ara gani committee report approve as amended. Ilagi bot ko hindi may gusto nga magdugang ko ka resolution sa motong sa motong ation. Eventually nag-decision sila nga vice ko na saan assign business na lang. Na. So pero tingin insist ko nga wala prohibition. Then nag-insist man si Vice Cog saan assign business na lang. Ti gusto ko nga dito sa mo gito kiti bag-ulang ang timing bilang bag-ulang mabasa. Ilang report nga na. Hasta sa uli naging propose nga i-divide na lang ang house. Hindi man nila pag-divide ang house. Dito lang i-propose na assigned business. Ang isa na dumduman ko na sa ligad nga adlaw pero ang kainaya isaya. Hindi man to controversial. Hindi niya controversial. Kaya na ko lang dumduman sa pag-start sa report. Resolution urging man lang the DPWH to ensure that the implementation of the remaining scope of works should be in compliance with the contract drawings and specification. Isa lang board or may tanong lang anong kontrobersya da. Ano pang board ang isa? Ang isa to yakin ang gin-propose ko na kung pwede, although wala niya ma-discuss gid man sa committee hearing, ga-request siya sa central office ng DPWH, no? Agod man likawan ng mga corruptionist infrastructure projects na mag-come up sila sa mechanism o kung formula, no? Nga ining kickback, ining SOP, ining commitment, no? Will no longer be embedded in the estimate of the approved budget for the contract. No, kay ang kakatabo biskan ako ganing engineer kasi hindi ko kita kamo pa nga mga hindi kamo engineer ina-embed na da nila nasulod na da nila ang posible ang kickback sa sulod ang SOP. Pero board nang gaduda kita sa contract amount sa Barangay Manasa ay 96 million. Siyempre 100 million ang increase. 96 million ang contract amount. 100. Ako kabalo kung may ibang pang motive nga wala ko ginggo sa unassigned business. Yes. Wala na lang total hindi man importante para sa akin okay naman lang kapin pag natutukan naman nila ng project subong. Na-feel kita insult, insulto kita sa naging tension kay ina dito. Wala man, no? Kiti sanay mata sa muna sa dira isa sanggunian ti mo siya may mga time na daya nga madiskusyonan nay mo. Pero galing kiti may mga chimpo gida nga lain na intanaw sang kada isa, no? It so happen nga para sa ako niya, no, sa kadugay man ko dira nga pwede ka amend sa committee report. Sa recommendation sa committee report. Muna gani, kung sa mabatian yung biskang muda, committee report is hereby adopted as amended. Batian yung ginadapt yun biskang review ko nyo na ang mga minutes na. Kung kaysa may committee report, gina-amend yun man, kakatabo yun na. Pero sa tiyon nga ato the board member distura ang amoni nga mga suggestion mo kung tani wala maistoryahan sa committee level pa lang. Kung sabi sa committee, biskan sa
Biskan sa ordinansa, lamon gani, nistoryahan sa ordinansa, pag-abot sa plenary, damo pa amendment. Isis na wala sa rules nga prohibit siya na. Hindi ka ka-propose amendment sa, sa plenary na. Hindi ka ka-propose amendment sa committee report. So ano board galain ang buot naton with regards sa natabo kagina? Wala man. Kasi sanay man ta sa muna mo. Gina-insist ko i-divide ang house. Ang ko lang, namilit gid ko. Kita nyo man kinalamilit. Okay, para sa kung sakto ko mo. Hindi ko mamilit na kung lantaw ko, hindi mo kung sakto, kapang alang-alang ako. Munto kayo na. Galing, it so happened nga lain naman nila paglantaw. Bombacham si 2nd District Board Member June Mondehar, and then natigayon man nga matapos dere, and as we've mentioned kagina wala na lang dere gin dayon ni Board Member Mondehar ang pagka-propose man dere sa duwa niya ka resolusyon sa bylaw. Nagapatigayon na lang ini-share nag-deliver sa manifestations with regards naman dere sa illegal nga droga Bombacham. So sa iya or para diri sa iya, ara man siya kuno sa insakto kay pwede man diri mo kuno maka-amend sa committee reports, base man diri sa mga past experiences, but then hambal ni Vice Governor D. Andy Buke nga doari pa ini sa gray areas, although nga gina-allow man kuno ang pag-amenda sa committee report, but then mga minor typographical error, lugar nga kukundugan nga mga information, but then dapat or ang punto diri ni Vice Lian is dapat sa level sang committee ba pa lang nahitso na nila kung anong kasugtan kay tinapirmahan na kuno nga wala pa gindugang that time ni board member o kon board member Mondehar Bombacham. Ti amo niya ka healthy ang session kung may mga debatihay dira Bombopaw, naturalmente lang na sa debate may nagataas ang tingog, may nagataas ang ginato ni abi-abi nato ng level of professionalism sa mga board member sa provincial board. Kay kung natabo ni sa nabalaan ko, sus Maria kagusip, may name calling na guro nga natabo kag may sliding uppercut of insult na guro nga nabatian kita Bombopaw. Ate Drea Bombacham wala man sang pang personal sa siniman nga bahin amo na gani ginahambal man sa katapo diri sang provincial board nga healthy discussion ini siya ginalauman naman kuno ni Vice Governor D. Andy Buke nga may ara sang mga differences with their opinions amo na nga mas maayo gani kay may ara sang diskusyon kag nagakadapat lang may mga amo sini kaga sa ulihi ang ginapunto man diri nila nga isa man lang ang goal nila is to serve the public especially mga pumuluyo sa probinsya sang Iloilo Bombacham. Serve the public, not a particular master. Ti labay man akon gapon before sang kagapon nga sesyon may nakita na ko to nga nagpa-schedule na ka privilege speech natigayon gid man. Yes, Bombacham na deliver manino ang privilege speech ni ex-official board member Amalia de Buque ang presidente sa Liga ng mga barangay sa probinsya sa Iloilo kag may mga gimproponer man nga mga pila ka mga resolusyon o kon pasar nga pila ka mga resolusyon and at the same time may subong adlaw may ongoing ini sila kunong meeting with Department of Interior and Local Government kag ang Philippine Drug Enforcement Agency sa pagpahugot pagidiri kag or pagpahugot diri sa pagbantay sa illegal nga droga sa bahin sa probinsya sa Iloilo kag i-clarify lang nato ngati last time nagambal diri sa base sa data may ara sa nabilin nga isa ka drug wala ma-declare nga drug cleared nga barangay amoy ning sa bahin sa instansya kag may ara man sa pipilano ka mga gi-declare nga drug free kag drug cleared Bombacham. Ang drug free ang buot silingon or buot silingon ngati wala gid bala kaagi na touch diri sang illegal nga droga, wala may naga-engage diri. Ang drug cleared Bombacham may nakaagi na nga nag-engage sang illegal nga droga apang gin-clear ini siya or gin-declare nga clear Bombacham. So amo to nakatigayon man. Actually wala man sang may wala man sang duro man
nga mga interpolation sa tabo man rin nga propose man nga resolution kag privilege speech ni board member Amalia Dibuque kag may tatlo no ka mga resolution man diri. So amo na subong tan-awon naton kung ano man ang outcome sang ila diri nga meeting no with the Department of Interior and Local Government, DILG, sa bahin sa probinsya sang Iloilo, at the same time sa mga law enforcement agency concerning sa illegal nga droga sa bahin sa probinsya sang Iloilo, Bambacham. Ti basi may mga naghambal na nga ti ara na Bambutsam nag-deliver na to, may mga resolusyon na to do mapatay kagid. Ti ang punto sina dire nga kung may mga kasubong sini kag ang ginakinanglan sang concern sang isa iya ka particular nga naga-represent dira sa bahin sa provincial board, much better nga why man ginapadalian pero gilayon nga aktuhan. So, ilabago na lang naton Bambacham no ini tatlo ka resolution nga ginpasar. Una is ang resolution nga nagapa-urge diri sa Department of Interior and Local Government nga mas hugton pagidring capacity sa mga building programs para sa barangay officials, particularly ining badak functions no sa ethical leadership. Ikaduwa ang resolution nga Regional Oversight Committee o kung ining ROC or ROC for the Barangay Drug Clear Program, BDCP, agod iklarohon ang pag-validate man diri sa mga documentation protocols agod nga makahatag man diri abi sang grant retention sang drug cleared status sa barangay. Kaya ti budlay na kung may gina-validate mo pa or ginahambal mo nga ti wala na sang may naga-engage sang illegal nga droga pero nga may gakadakpan sa gahapon or magakadakpan sa gihapon nga mga individual at particularly bibutang na lang din naton sa level sa liga ng mga barangay officials Bambacham nagkakadakpan sa mga banwa nga ti apisar nga nag-declare na ini sila nga drug cleared Bambacham. So i-revalidate and siya and at the same time may resolution nga nagapanawagan diri sa PADAC nga mag-implement man diri sang province-wide BADAC mentorship no kag coaching system pinagi diri sa municipal, city, clustering kag designation man diri sang trained nga focal person Bambacham. But as to specific subong kung ano ang naistoryahan nila, we'll see balikan ini naton Bambacham sa bahin sang DILG, PDEA, Law Enforcement Agency kag sa liga ng mga barangay sa probinsya sa Iloilo, Bambacham. All right. Ini si Pauline Dimitri Piliora, and this is Bomba Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bumbo. Salamat kid Bombo Pauline Piliora. So ginato na nagahanga kita sa pagka-professional sang mga miyembro sang provincial board, although nga may mga pagtaasang tingog, may mga paghahambal abi nga sit down, but sa gyapon ang pagbaton si board member Mundiar ti kabahin ini sang mga sitwasyon kag nagakalanabo bangod man nga ti hindi man sila iaplariho ang pagpati, pag-insindi, paghangop kag pananawan no sa aton sini nga mga kabumbo kag ti si board member Mundihar nagpanindugan niya lang ang iya sining ginaduso man iyang resolution no that is why nagapati ni siya nga insakto di bilang presiding officer si Vice Governor Lian Dibuque panindugan niya man nga may mga nagakaigo iyang pagsulundan nga dapat sining sundon no sa pag-deal sa sining mga resolusyon ang mga ginaduso sining mga ordinansa. So, healthy discussion, amo ginayakon demokratiko, mabalaan nimo ang mga nagkalain-lain siniyang punto sang tagsa-tagsa, no, sa aton sining mga kabumbo. Pero kung sa iban-iban Sos Maria Kagusip po, magluwas nga may mga sliding uppercut of insult ni, may direct thunder kick of name calling and kung ano pa dira madumduman sini nila. Di sano pa niayhan nga mag-practice ang proper decorum kag professionalism no ang natiman-an naton sa aton sini nga mga kabumbo at plus naranay lang kamo sa inyo sini nga mga punto without insulting no sa inyo kaupod dira iya sa isa ka ugos bade sa aton sini karon iya nga mga tagbalamati.
And of course, may mga resolusyon na nga ginpangpasar si board member Amalia Debuque sa paghatag man sa nagakigo sining nga pagtamod sa sining problema sa mga punong barangay nga naulamid sa pagbaligya iya sa illegal nga droga. May ara galing iti do medyo kung sa internet pabla nagaigod lang ang lihok pero sa sunod mo sinaway man ginapadalian pero as much as possible gilayon sining aktuhan. Pagbalik nato na banwa dugang nga mga balita kaga impormasyon apisar nga do medyo kulang sa personnel ang Iloilo City Anti-Smoking Task Force istriktohon sa gyapon ang pagpatuman o ang pag-enforce sang anti-smoking ordinance sa tion sang Dinagyang Festival. Balikan tayo ni matapos sa bilang kaimportante nga mga panumdum. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta, 300 katapaka, halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 34 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik na diri sa pagpangalagad sang bombuanay sa udto sa gihapon ko po mo Bombo Chama Blanco Hovera. Dinikada ng pagpaninguha at the same time nalabot gid ang handom nga mangin smoke-free ang syudad sa Iloilo. Hindi lang kay sa tagsa sini ka may mga dalagko sini nga mga aktibidades, kunti bisan sa ordinaryo lang adlaw diri sa syudad sa Iloilo. No? Ining masunson sini nga pagpatuman kag pag-enforce sang anti-smoking ordinance diri sa syudad sang Iloilo. No? Kumadumduman pa nato ng Hall of Famer na ni sa Red Orchid Award ang ICAST sa aton man sini iyang mga kabumbo. Siyempre, ara dirang ila sining head si Mr. Inigo Garigalaw. And as far as my memory serves me right, sa aton sini mga kabumbo ang nagtaliwan sining si former Councilor Joshua Alim, isa man sa mga nanging instrumento sa sining Iloilo City anti-smoking ordinance, no? Kag iban pa nga may mga kontribusyon sina diri. That is why nga ti kanugon lang sa pinangabudlayan sang pila ka mga nagliligad sining mga tinuig
Now, nga i-maintain nga smoke-free ang syudad sa nga Iloilo City bisan nga kulang ang mga enforcer or tinawo sang ICAS sa gihapon istriktuhon ang pagpatuman ang pag-enforce sang ordinansa sa tion sang Dinagyang Festival 2026. Si Bombo Hana Andasa may follow-up report. Bombo Hana, please go ahead. Istriktuhan sa gihapon sa Iloilo City Anti-Smoking Task Force sa ICAS ang pagpatuman man sa ordinansa nga no smoking and no vaping sa tanan nga public places sa man sa syudad sa Iloilo, Bombocham, kaangot ri sa selebrasyon man sa Dinagyang Festival. Ini man ang in line sa Regulation Ordinance 2021-255 o kon ang Iloilo City nga naga-enforce man sa Comprehensive Anti-Smoking Ordinance agod nga maprotektahan ang publiko. Mayara sa nagakaigo man nga mga penalidad ang pag-sigarilyo kag pag-vape man sa mga pampubliko nga lugar ang yara sa penalties nga nagalabot sa 5,000 pesos para man sa mga bayular diri. Sa subong sa bahin sa ICAS sa pagpanguna ni Mr. Inigo Garingalaw, ang head sang ICAS, ang subong man nga nagaribot sa syudad na sa Iloilo agad nga i-check kid every time nga may mga events ang ining Dinagyang Festival gina-check per area agud mapasiguro nga smoke free ang Iloilo City and sa nag-agiman nga mga side events nga mga dalagkuan kang isang Miss Iloilo kag concerts dira sa may Plaza man sa La Paz kag iban pa nga lugar ang gina-istriktuhan gid sang enforcer man sang ICAS agud ma-check gidri nga ti wala sa nga magapanigarilyo o kon maga-vape sa mga pampubliko nga lugar. Kon makitaan nga ti subong agin ako mismo sa nga nasambitan nga opisina nga may kakulangan man sila when it comes sa mga enforcers kay yara lamang sa masobra 20 ang ila diri nga mga enforcer nga ti naga-cover na sa tanan man nga side events sa syudad sa Iloilo, knowing nga din nagdako na kag nagdamo ang ining side events man sa nga Dinagyang Festival nga naglabot na sa 101 nga kon ginapanan-aw man sang chairman sang side events nga posible magalabot pa sa 125 ka mga side events and isa diri ang pulawan kag ginabugtawan mismo sa ICAS nga ma-check diri ang kada side event kag mapasiguro nga wala sang magapanigarilyo o kon maga-vape man diri Bombocham. Ini man ang pagpabasko kag papasangkad pagid sang ICAS sa ila diri nga ordinansa mismo kag pagpatuman sa ining ordinansa nga 2021-255 nga kon sa diin gina-check gid kapin pasubong sa mga party areas abi madamo sang mga naga inom sa mga area diri kapin pa sa area man sang Mandurriao city proper and kapin pasubong gahilapit na ang Dinagyang Food Festival nga mag-umpisa na buwas January 22 to 25 and dira gid posible kag damo man ang magapanigarilyo kon maga-vape so ini man ang gapangayo sang bulig man sang sa bahin sang kapulisan si Mr. Inigo Garingalaw ang head sang ICAS nga kon pwede mapatuman man mismo sang kapulisan ang ining ordinansa sa nagakaigo man nga mga areas diri sa mga syudad sang Iloilo kapin pa kung sa diin madamo mga concert kay kadamo na sang mga concert nga naka-line up man both diri sa District of Mandurriao and distrito man sang city proper nga lapta-lapta ang mga events but then kinahanglan nga ti mag-augment kid diri ang katapo man sang ICAS nga sila ang maga-ticket diri but also ang sa mga kapulisan man mismo nga sila mismo ang makasaway man sa bahin sang mga ining nagabayular sang nasambitan nga ordinansa. Ipabati nato na nangin pahayagan ni Mr. Inigo Garingalaw ang head sa Iloilo City Anti-Smoking Task Force. Sana hambal ko na ang implementation na biti alin pa na itong una man natin mo. Pero basta gani magpakadto sa Dinagyang 2 to 3 weeks before nagasigisigi na ang script nato niyang libutay kag nag-amat na siya crescendo kay tungod nga nagadugang sobra sang tao naton ang more than 100 side events nga galatabo all over sa syudad sang weekend na hindi bala nag-miss Dinagyang kita nag-Ilias pag next day nga nagpulaw ang tao bugtaw pagid para sa Heritage Run Roberts Mini Dinagyang and madamo pagid nga mga likoton sa Dinagyang we expect nga mas grabe pagid sa subong semana kay
masugod na mga food festival, patindog na mga kiosk, kag of course ang iban pagid nga maabot ng mga artista, ang iban pagid nga mga side events magatugod man. So still ginatindugan naton nga ma-implement gid kita gyapon nya sa aton no smoking, no vaping, even sa mga blocking na sa mga stages. Surprisingly, no, sadly, almost tunga man sila mga taga syudad bantang Iloilo. Kag meaning nagapadungol lang gid. Kag ang iban mga bataon nga nagatesting kay balad mo naman may batasan kita. May duha ka batasan ng Ilonggo nga na-notice ko, no. One is basta ganin magpalapit festival, they thought anything goes lang. Pag gusto lang. Kung madakbang gani, gusto mo na naman pang-pingoy. Second, nayara man nga daw feeling nila nga sa iba na nakatabuang ng dakpanay sa amo niya wala. Not until nga sila yung maka-experience siya, then amo nagadulot sa ulo nila. So meaning, hindi yung mga types ng tao, ang mga signages, siya kag mga awareness, niya daw wala na sila, kinanglan yun na sila yung dakpon. Oo, mayara daw last week bala, daw duwa ka, taga-Austria. So sir, paano subong mga pila ang mga personnel nato nga deploy per area abi agad mapasiguro nga tanan madakpan kag aware man sa ining ordinance naton sa City of Iloilo? Una, hindi ko kapasiguro nga tanan na madakpan eh. Kaya mga ikas, hindi man tayo damo. Bala mo naman ang enforcement sa nga ikas, hindi pa na siya maglapaw sa 25. Ang aton nga PNP, again and again, ginaliwatan na kay ang aton nga tanan nga stations, half-trained, kag tatlo na sila kabes ng daogman sa pagka-smoke free, they are obliged, actually, even through the directive man sa aton nga mayor, nga panakop man sa mga violators even sa sining dinagyang proper. So we expect man ang aton PNP kay tungod kuluha man sila sa mga citation ticket nila to do their thing sa ilaban niya area of responsibility. Batian ang nangin pahayagan ni Mr. Inigo Garinggalaw, ang headman sa Iloilo City Anti-Smoking Task Force, and sa iniman mayara man sa mga posting and information dissemination ang bahin man sa Iloilo City Government kag ang Iloilo City Anti-Smoking Task Force nga Facebook page mo cham kay sinasambit diri ni Mr. Inigo Garinggalaw mayara sa nadakpan nga mga foreign nationals nga tinaka-smoke no diri sa Masya sa Iloilo, and gilayon man nga ginatikitan kag nakabayad naman sila sa City Hall, Bombocham. Kay ti amo ni hambal bala nila nga ignorance of the law, excuses no one. So kung hindi mo ni pwede mambal nga ay tiway ko kabalo nga may ginaga-exister gali nga pagsunundan adre sa inyo, kung may madakpan sila nga mga foreign nationality, multagi sila bombohan na. Mo pagid na Bombocham kay ti basi kuno sa pamangkot naton wala bala kabalo para nationals kami may mga ordinansa gali sini bate na sa battery ni Mr. Inigo Garinggalaw nga ti ila ini responsibility nga kon mag-visit pan sa mga lugar hibaloon kung anong mga nagakaigo nga pagsalundan, just like sa no smoking and vaping ordinance diri man sa may syudad sing Iloilo. All right. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Hana Andasa sa imo siniiyang report. So, among sina sa aton sining mga kabombo, no? Basta public ang lugar, hindi gid magpanigarilyo o kung hindi mag-vape. No, kung gusto mo gidya kagado, hindi na gidya mapunggan sing imo sining ginhawa dira, pwede man basta hindi lang sa public places. Dito ka lang sa inyo balay abi dito pag gusto ka to ya sigarilyo, pag gusto ka to sang vape, no? Pero kung dagyang ka diriya sa syudad sang Iloilo, ginadubilian gid ina, sa matter of fact sa aton sining mga kabombo, kung mag-agi ikaw sa mga checkpoint area, no, or sa laysay sa mga sining entrance bala, katulad sining ipakita naton sumong bala Bombo Chris, no, na may atong nagapangrikisa nga pulis bala,
nagapang rikisa gining aton sini kapulisan kag subong man ti ila sini nga gina-secure, no, nga wala sa anuman sini nga mga hinaniban dira kag mga prohibited sini nga mga bagay nga makasulod. So hindi man lipod sa ibalo sa mga kabumbo naton nga since pagwa sining mga pag-uso sining mga gadget ni mga vape ni tigi na ginakwa, no, sa aton sini gina-confiscate sa aton sini kapulisan ining mga vape gani. Tikon pwede mo ni siya makwa pero magpauli ka na pero ang iba duway naman sini nila nabalikan no, sa aton sini nga mga kabumbo. Nagapakita lamang ati seryoso ang kampanya, hindi lang kay sa local government unit, no, kunti pati na sa aton sini kapulisan para nga mapasiguro nga smoke free kita diri sa tion sang Dinagyang Festival 2026. 47 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Check ko naman this time balita ni Bombo Krill Miliesa. May kantanan sa deployment kag preparasyon man sa Philippine Coast Guard. May kantanan sa aton sini iyang fluvial procession sa palabuton sining January 23. No, sa aton sini karon nga mga kabombo kabahin man sang religious activity sa Dinagyang Festival 2026. Bombo Krill sa report, please go ahead. Sa mga highlights ng Dinagyang Festival, kaya gina-anticipar no sa mga deboto ni Santo Niño amo ang fluvial procession kung suriin magahiwaton ini or pagahiwaton na dir sa buong na January 23 Friday ini nga adlaw pasado alas 2 sa hapon. Bago diri pasiguro sa Philippine Coast Guard PCG Station Iloilo nga preparado na ang ilang mga personnel kagamuman ang mga barko para sa nasambit nga aktibidad. Sa interview sa Bombo Radio kay NCL John Ga, ang spokesperson sa PCG Station Iloilo, iya din pahayag nga ang DRP kalanggaman o kon ang 24-meter vessel fast patrol boat sa PCG ang pagakargahan sa imahe ni Senyor Santo Niño kag ang 4-meter fast patrol boat naman o kon ang ining DRP malapas kwa ang magasakay, no, o kon diri magasakay ang aton nga mga VIP halin sa Paris Church, mga opisyalis sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Samtang pulo naman ka mga modernized boat ang ginpaino diri sa aton nga Philippine Coast Guard para sa mga deboto kag ang kada modernized boat mayara sang duha ka personal sang PCG agod masiguro ang seguridad sang tanan nga magasakay. Suno kay NCGA ang kada modernized boat mayara sang 60 seating capacity kag no ticket, no boarding. Pahayag pa niya magluwas sa PCG boat vessels kag pulo no ka modernized boat mayara man sang maga-convoy nga mga rigid inflation boat, 8 ka rubber boat kag duha ka tugboat in kaso nga mayara sa nga emerhensya no sa tunga sa nga Iloilo River Bumacham. Ang fluvial position mag-umpisa ini sa Bundulan Point sa atubang sang Balaan Bukid kag mag-aagi ini sa Iloilo Fishport Complex sa Barangay Tanzal City proper. Kung sa diin ipagakarga diri no si imahe ni Senyor Santo Niño kag magabiyahe tugtog Parola Wharf kung sa diin naman diri ang embarkation o kon ang pagsakay sang mga deboto. Papanaugon ang imahe ni Senyor Santo Niño sa Mulyalunes Street no diri sa area dampi sa barko sa John D. Lacson. Dugang pa ni NCGA 100% na handa kaga preparado ang ilang mga personal kada man ining mga barko para sa paaluboton nga fluvial procession sa Dinagyang Festival 2026. Ireblay ko bati naton ang naging pahayag ni NCL John Ga, ang spokesperson sa PCG Station Iloilo. Mag-start ang aton nga fluvial procession dira sa may Bundulan Point sa tubang sang Balaan Bukid naton. And ang aton nga Santo Niño ma'am dito igakarga sa may Iloilo Fishport Complex. So ang aton naman ma'am nga pagpasaka sa mga devotees, aton nga mga pasahero, karga sa aton nga mga modernized boat. So ang embarkation area nila is dira gihapon sa may Parola Wharf. So bali una sa saka ang Santo Niño naton. Yes ma'am, ang aton nga Santo Niño ma'am dito sa Fishport Complex and by alas 2 ang hapon ma'am nag-start na ang aton nga parade. So from Parola Wharf, ang aton nga mga modernized boat
dito sila ma-preposition sa may Bundulan Point kag dito mag-start ang atong fluvial parade. So ano ni sir ang mag-aadyante in na area sa Iloilo, sir? So diri man pasulod sa may entrance naton sa Iloilo River, pasulod sa Parola Wharf, kag diri na siya man magadikit sa likod sa John B. Lacson nga may barko dira sa may Muliluni. So dira ma'am naton i-disembark ang aton nga Santo Niño and also ang aton nga mga devotees. So ano sir mga klase ka barko abi na pagasakyan sa Santo Niño, sir? So ang aton nga barko nga ipagakargahan sa aton nga Senior Santo Niño, so amo ni siyang aton nga BRP Kalanggaman o kan ang aton nga 24-meter vessel. So fast patrol boat, 24 meters na siya ma'am. And pagasundan na siya ma'am sa aton nga 44 meters ang aton nga 4403 nga barko, dira naman magasakay ang aton nga mga VIPs ma'am. So sa inyong pagkakargahan sir ni Santo Niño, may allowed ba nga makasaka dira sir or kamo lang ang mga personal advocates sa Pilipinas, sir? Yes ma'am, may ara kita pa mga selected lang nga mga VIPs. Amo ni siya ma'am to include na ma'am ang mga taga Paris Church naton and also from government officials naton diri sa may city kag probinsya sang Iloilo. So sa barko nga ini nga pagkakargahan ni Santo Niño sir, pira ang estimated naton nga crowd nga makasaka dira? So ang dira ma'am no, para hindi siya magiging crowded, pwede kita magakarga sang 20 to 30 nga mga personnel. So how about naman sir sa mga devotees naton, pira ang nakalaan sa ilada din nga barko? Sa aton nga mga modernized boat, ma'am, nga pagasakyan sa aton mga devotees, so may ara kita nga 10 kabilog nga modernized boat, and ang seating capacity na niya is only allowed nga magsakay is 75% sang iyang seating capacity. Each boat, sir? Each modernized boat, ma'am. So ano ni sir ang inyong way nga magpasaka sa devotees? First come, first serve ni sir? Actually ma'am, it is in coordination sa aton nga Paris Church, kung silang aton nga organizers ang sining nga event. And dito nagakuha sa ila ma'am sang daw ticket na siya. So no ticket, no boarding ang aton nga patakaran sa subong. So dito na sila naga-secure sang ilang ticket sa may Paris Church, and amo na siya ang ilang i-present during magsaka sila sa aton nga mga modernized boat. So sir, aside diri sa pagasakaan sa Santo Niño kag ang 10 nga modernized boats, may ara pa gid ba sir nga ma-convoy man? Yes ma'am, may ara kita mga gin-deploy nga iban nga floating assets kaangay sa aton nga mga rubber boats kag rigid hull inflatable boats kag aton nga mga tugboat ma'am. So may ara kita duha ka tugboat nga sunod sa aton nga parada. So in case of emergencies ma'am no, kung may mga modernized boat kita nga gulpi lang maguban o kung magka-diferensya, so ara si tugboat para mag-assist sa ila. So lastly sir, na diri sa area sa kapaligiran naton, so how prepared are we for this fluvial procession sir? So sa aton ma'am, sa part naton sa Philippine Coast Guard, especially sa Coast Guard Station Iloilo, so 100% kita ma'am nga ready na para sa aton nga fluvial nga procession. Donald Trump nabatian diri ang naging pahayagan ni NCL Janga, ang spokesperson sa PCG Station Iloilo, and as of now no, makita naman naton diri subong sa Iloilo River diri dampi sa Iloilo Freedom Grandstand no, ang ining mga barko sa PCG nga pagamitan sa fluvial procession sini nga Biyernes nga adlaw Bombo. All right. By the way, Bombo Krill, subong man nga hapon ang deployment sa aton sini nga mga law enforcer no, kumusta dira? Yes, Bombo Champ no. So makita man naton diri ang nagkalain-lain man nga mga men in uniform diri sa Iloilo Freedom Grandstand kung saan pagahiwaton diri ang send-off ceremony, and for initial magalabot no ang ining aton nga mga personnel nga magabantay sa syudad, masobra 7,000 ka mga personnel. So nagkalain-lain ini sila no, halin ang iban nga mga kapulisan halin sa area sa nga Capiz, Guimaras, Atlana, Antique kag amuman ang Negros Island Region. Nagpadala man diri sang ilang mga personnel para man obyo no or mag-augment para man mapasiguro nga ma-secured ang safety sang tanan nga magatambong diri sa Dinagyang Festival 2026. So subong Bombo Champ, wala pa man nag-uumpisa ang seremonya kaya exactly
2 o'clock kuno mag-umpisa ini siya, and for sure may ginahulat pa man nga iban nga mga higher ranks diri nga magapadulong. But kalabanan sa aton nga mga personnel diri is naka-form na no, or ara na gid sa ilang nga formation kay ginahulat na lang gid ang proper nga pag-start sang ceremony Bobochang. All right, police lang police lang ni tanan or may iban pa gid siniya nga mga ahensya sa gobyerno? May ara man nga iban Bobochang nga mga ahensya no, pati sa Bisang Bureau of Fire Protection, Philippine Coast Guard, Philippine Army, and iban pagid nga mga unit man sa nga Philippine National Police. So makita mo natin diri ang mga EOD K9 group no, ang ilaman nga mga other pagid nga mga units Bobochang, and to make sure the safety of everyone no. So amo inihibaloon man naton kung piragid ini ang number sang kada man abi deployment sang ahensya, kay ang aton palang man diri is when it comes sa aton nga mga kapulisan no, more or less mga 7,000. So we will make sure the data no after this ceremony kung piragid man ang i-augment diri sa aton nga Dinagyang Festival 2026 Bobochang. Alright, ang iba na mention mo halin pa sa Aklan, kag kundiin pa, base ang gin-deploy to sa ati-atihan, mo man na din i-deploy sa Dinagyang, base kung tuyo pa ng iban? No, Bobochang. Bumbukrel, sinigop, base tuyo pa ng iban, kay halin man na to sila kalibo to sa ati-atihan, i-deploy naman din sa Dinagyang, base tuyo pa ng kagkapoy ng iban? Champ, ginamake sure man siguro sa ang aton nga mga opisyalis agad mga kapulisan diri nga ara man sila no in good condition, kag for sure may ara man na sila sa mga medical check up to make sure nga safe man no ang aton nga mga personnel nga mag-augment kag magbantay diri sa syudad sa Iloilo Bobochang. All right. Ini si Bombo Pansales Meliaza, and this is Bombo Radio Philippines, the number 1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Salamat kid na Bombo Krill Miliesa sa imo siniya nga follow-up report. In a way, matiyon man sa background diri nga mata-mata magasugod ang send-off ceremony adira karon sa may Iloilo Freedom Grandstand. Ini sila ang mga katapo sa kapulisan, Bureau of Fire, Philippine Coast Guard, kay iban pang mga law enforcer units naton and units and agencies nga i-deploy para iyang magabantay diri sa aton siniyang selebrasyon sang Dinagyang Festival 2026 sa aton sinikiron iyang mga kabumbo diri sa syudad sa Iloilo. Para safe ang tanan kag sa mga kabumbo naton ang mindset mag-enjoy lang kalimtan anay naton ang kun ano man dira siniyang daw hindi maayo. Ibilin lang na sa balay kung magpadulong ka diri sa may syudad sa Iloilo para magdagyang. Impunto 2:00 na sa hapon. Standby na kamo sa kapon namang program. Kaupod naman sa kay Tita Regine. Isi Bombot siya Mablanco Hover nagabilin sa imo sa manenay nga hapon. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agod gamiton sa bilog nga adlaw agod indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa kadelikado nga maneuver nga masamig ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagka-responsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan.
Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Mga mahilig sa video games, nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kon inoras nga pagtener sa paghampang sang video game. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for January 18 to 24, 2026. Sa ini nga Biyernes, saksihi ang competition of the best bands for individuals nga nagaedad 21 years old and below sa Pasigabong 21. Kicking off alas 6 sa gabi sa Enero 23. Sa ini nga Sabado, ang mga banda nga gikan sa Western Visayas will be competing for the 50,000 pesos grand prize sa Pasigabong Open category. Blasting off alas 6 sa gabi sa Enero 24. Sa Enero 25, Domingo, ginaagda ang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagaywaton sa El Puente or the Bridge. Magasugod alas 11 sang aga sa mga adlaw. On the same day, 3 of the best bands of Iloilo are set to energize you sa sulod sang 7 ka oras kag 30 minutos nga dinagyang concert at the Plaza and Food Festival 2026. Mangin inyo, umpisa alas 5:30 sa hapon sa Enero 25. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Kang manubo nga grade sa eskwelahan, suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho.
Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining nga mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa guwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! 10 minutos makaligad ng taknang alas 2 sa hapon. Good afternoon, Gid, sa inyo tanan mga kabombo. Nagapanumbali kita. This is Tita Regine. And diyan na ang Wednesday edition sa sininga palatuntunan kahapon lamang program, the 21st of January 2026. Kaupo ninyo si Tita Regine sa liwat nagapag-imbitar gid sa inyo. Dagyang kita diri sa syudad sang Iloilo. Ready na ang aton dira nga mga manugdagyang, ang mga warriors ta. Paspas na gid ang pag-practice and ang aton nga dalanon nagaumpisa naman sa pagkagutok. Kadamo na sa mga activities starting already di kasara na kita sa Dinagyang Week for 2026. So enjoy kita tanan, halabira. Halabira man kita sa pagdulong sa inyo sa aton nga mga kasaysayan para sa sininga hapon. And gina-acknowledge ko kag gina-appreciate ko gid ang mga stories man nga aton nga na-receive diri sa nagkalain-lain nga mga letter senders naton, and to those nga luyag man magpadala sang ilang mga kasaysayan, pwede gid ninyo ina ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or kung ginsulat baton sa gihapon, ipadala nyo lang sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Updinay kita sa pag-enjoy sa mga kasaysayan. And here's our song para sa inyo for this afternoon from Kija Villas. Okay na tayo. Mayong hapon, welcome sa KLP. Pinapayuhan ang sarili na kaya ko pa lahat pwede pa magagandang alaala gustong balikan patuloy umaasa
sabing tayo'y may katapusan, di dapat ipagpilit ang puso nating ayaw na. Tama na, alam kong sawa ka na. Kung wala na talaga, sana'y puso mo'y matuto ng magpatawad, nang ang puso ko'y mapalaya sa sakit at rehas na dulot ng maling tadhana. Sa susunod nating pagtatakbo, okay na tayo, di magsisisi, bukas pala tatanggapin, tayo'y magsilbing aral, kahit papano ay nagmahal. Sa ating tatahakin na landas, paghanap ng bagong mahal, mga mali di maulit, pag-ibig siyang mananaig. Tama na, sana'y liligaya ka. Kung wala na talaga, sana'y puso mo'y matuto ng magpatawad, nang ang puso ko'y mapalaya sa sakit at rehas na dulot ng maling tadhana. Sa susunod nating pagtatakbo, kung wala na, sana'y okay na tayo. Pakiusap, sana'y okay na tayo. Kung wala na, sana'y okay na tayo. Pakiusap, sana'y okay na tayo. Kung wala na talaga, sana'y puso mo'y matuto ng magpatawad. Kung wala na talaga, hiling ko, puso mo'y tuluyan ng magpatawad. Mga puso ko'y malaya na sa sakit at rehas na dulot ng maling tadhana. Sa susunod nating pagtatakbo, sa susunod nating pagtatakbo, sa susunod nating pagtatakbo, okay na tayo, okay na tayo. Sa susunod nating pagtatakbo, okay na tayo. Okay pa sa All Right. Asia Velez, okay na tayo. It is now 15 minutes after 2 o'clock. Welcome again diri sa KLP. I am about to start reading ang aton nga mga stories. Let me just remind again ang aton nga winner last week, si Angga sa Bacolod City, who is now in Iloilo City. Angga, sa Lunes lang kita ha, mag-interview sa imo. Not this Saturday. Kami budlayan kag gid kon sa Sabado. Okay, enjoy kita anay sa Dinagyang. So 19 or sa ano ka lang, sa 26 ka lang kadto diri. All right? I hope very clear ina para sa aton nga winner si Angga sang Iloilo City.
Ari naman ang sulat para sa aton sa sininga hapon nagikan sa kay Neni Hilda, Dear Inday Regine. Inday, yari ang kasugpon sa akon nga kasaysayan. Sang 8 na kabulan ang estar namon sa amon balay. May nagabot nga bagyo. Ang iya ngalan, Undang. Abi mo Inday, naubos gid palid ang atop sang amon balay. Kay nagkalabugto ang higot sang langkob. Inday, maayo lang kay may ginasagod ako nga baboy. Amo ato ang akon ginbaligya kay ginbakal sang atop nga sin. Inday, matawhay na ang amon nga pagpangabuhi. Kag nagbalik naman ako sa pagnegosyo sa tubangan sa eskwelahan. May nagsunod nga trahedya. Nagmasakit ang akon ugangan kay nagapangayo sila sang bulig sa pagtatap sa iya. Abi mo, ginbayaan ko lang diri sa Tigbawan nga naga-eskwela high school ang duwa ko ka bata nga mga lalaki. Nagkadto ako diri sa Barrio Cochero sa pagbulig tatap sa akon ugangan. Inday, dako ang utang ko nga kabalaslan sa akon ugangan. Kag sang paglakat sa akon bana sa Manila, dira ako sa iya, kag manugbata pa ako. Abi mo Inday, sa nagbata ako, iya tanan gasto, kag syagid ang nagatatap sa akon. Gani Inday, sa nagmasakit siya, nagkadtugid ako diri sa Barrio Cochero, kag magbulig pulaw sa iya. Ako ang nagaluto sang amon nga pagkaon. Bisan anhon mo, kung pagbuot sa mahal nga Diyos, kuhaon ka, wala ka gid sa mahimo. Kaysa ulihi, nagtaliwan gid siya. Inday, sang wala na si mama, nagpauli ako sa Tigbawan, kag sige naman ang ako nga pagnegosyo dito. Sa ulihi, ginbaligya naman sa tag-iya ang ginapatindugan sang amon balay. Nagdesisyon na lang ang akon bana nga mabalik na lang kami sa Barrio Cochero. Ginpanghakot sa akon bana ang pwede pa magamit sa balay. Diri kami nagpatindog sa amon balay sa likod sang balay ni mama. Inday, isa na lang kabata ang wala asawa, so amo ina ang upod namon sa amon balay. Abi mo sa Tigbawan, 3 gid kabata namon ang may pamilya. Ang akon nga bana, ginatake sang iya nga balatian. May diabetes kag high blood. Inday, sige pa hospital namon, madamo ang mga bulong nga ginareseta. Pero sang ulihi, nag-ayo siya, kag nagbalik siya, dala sang salakyan. Ginabalan siya sang iya nga amo, nga tunga lang sa adlaw ang iya nga biyahe. Ako, Inday Regine, sige ang bulubuligya ako sang pamahaw kun hapon. Sang ulihi, nagbalik naman, nga do hindi siya makalakat, nagabulubasto naman siya. Gani, ginambalan ko siya, nga hindi na siya magbiyahe, kay may nagapakao naman sa amon. Inday, sang ulihi, naglala na gid siya. Gindala namon siya sa hospital. Pero, wala gid siya matabangan. Didto namon siya ginpalubong sa Tigbawan, kay may pansyon ang akon manghod. Inday, mayara man ako ginabatsyag. May TB ako, kag taas ang akon sugar. Nagapangamuyo lang ako sa Ginoo. Kung kuhaon niya ako, hindi lang niya ako pagpaantuson. Inday, amo ini ang katapusan sang akon nga kasaysayan. Salamat sa imong nga pagbasa. Pasensya sa akon nga agi, madamo ang kuris-kuris, ang tagpadala. Neni Hilda. Well, Nene Hilda, pangamuyo lang and be good sa imo nga diet, sa imo nga pag-exercise, sa imo nga continuous nga pag-inom sa imo nga maintenance. And of course, everyday nga pagpangamuyo. Mag-aayo ka, disiplina lang ang kinahanglan.
Salamat gid sa imo diri gintapos nga istorya para sa amon sa sininga hapon ni Hilda. Alas 2:21 aton nga oras sa aton nga pagbalik, may ara sang letter para sa aton si Nanay Del sang Zaraga. This is Tita Regine and this is KLP. Magabalik kita. Naga-subscribe alay ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Viva Señor Santo Niño! It will be back and more exciting than before. Pasigabong A Bombo, Plazuela, and Star FM Showdown of the Bands. on day 2 of the competition, January 24, Saturday. Grander prizes are at stake in Pasigabong Open Category. In the elimination round, the top 3 bands will be winning 20,000 pesos each. In the championship round, the first prize is 50,000 pesos. Second prize is 30,000 pesos. And the third prize is 20,000 pesos. All non-winning participants will receive 5,000 pesos each. And the band with the best on-stage performance and creativity wins 20,000 pesos. A total of 330,000 pesos in cash prizes are to be given away. Pasigabong 2026. A Bombo, Plazuela, and Star FM Showdown of the Bands. Viva Señor Santo Niño! See you at 6 p.m. in Plazuela de Iloilo on January 24, Saturday, for Pasigabong Open Category. Nagasala Sa ini nga Biyernes, saksihi ang competition of the best bands for individuals nga nagaedad 21 years old and below sa Pasigabong 21. Kicking off alas 6 sa gabi sa Enero 23. Sa ini nga Sabado, ang mga banda nga gikan sa Western Visayas will be competing for the 50,000 pesos grand prize sa Pasigabong Open Category. Blasting off alas 6 ang gabi sa Enero 24. Sa Enero 25, Domingo, ginaagda ang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagaywaton sa El Puente or the Bridge. Magasugod alas 11 sang aga sa mga adlaw. On the same day, 3 of the best bands of Iloilo are set to energize you sa sulod sang 7 ka oras kag 30 minutos nga dinagyang concert at the Plaza and Food Festival 2026. Mangin inyo, umpisa alas 5:30 sa hapon sa Enero 25. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026.
safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Pari kita kagari ng sulat ni Nanay Del sang Zaraga. My dearest Tita Regine. Sa mga KLP writers, Bombo staff, avid listeners, maayong hapon yun sa tanan. Our 51st Suelo Soloveres Family Reunion. Bago ang tanan, may I greet Mamiya sang Binggawan. Hello, Mamiya. I was surprised when I heard in the reg mentioned you nga nag-describe sa akon during my younger years, riding on the float. Thank you so much, Mamiya. How kind of you. Those were the days. There will come a time nga magkakita ay gid kita. Happiness cannot be bought, they say, and it's very true. Ang Banate amo ang chosen venue para sa among 51st family reunion. It so happened nga sa amo sina nga adlaw, December 28, was the birth date of our dearest Iyay Dani, the younger sister of Nanay. December 28 is Innocents' Day, the Holy Family in our Christian calendar. At the New Lucena Church, Iloilo, ang second Mass ang gin-offer sang 51st Suelo Soloveres Family Reunion. So ang tanan nga mga miyembro didto gid nga nag-share. After the Mass, may picture taking with Father Luzaria. Nagkadto kami tanan sa sementeryo para sa aming pagpangamuyo, pag-offer sa mga bulak, pagsindi sa kandila sa among nga beloved dead ones. Ginapangunahan nini sang among nga dearest Nenny Olive. Busy getting pictures para sa among souvenirs. Everybody is ready for the trip to Banate. Kami ang ikaduha nga malakat. Tita Vlogs, wow, so fast that we're the second to go. And the rest followed. It took us only 30 minutes sa pagbiyahe. And thank God, nakalabot kami sa Banwasang Banate, safe and sound. Being the second to arrive, gin-welcome kami sa among first cousin, isa ka retired teacher, ang ilang daughter, si Nening, and the rest of the children. Siyempre, hugs and kisses. In the reg, may 3 big canopies nga nagatindog, kag tanan kami na-accommodate. Sang-ara na ang tanan-tanan, all stood up for the prayer and were served hot soup, mainit nga sabaw. Pagkatapos ng 1 ka oras, gen-check ang absences or ang attendance, and good enough, everybody was present. So, nagpinalakpak kami tanan kag nagkanta sang Christmas songs. Exactly alas 12 sa udto ang program nag-umpisa. May opening prayer, may words of welcome ni Mrs. Adelita Munana, may toast for the 51st Family Reunion Celebration, may binalaybay, syempre ginhatag ni Nanay Del sang Zaraga. May family presentation, and then there was prayer for healing of family tree by Inday Melds and prayer for intergenerational healing. Tapos may musical number from J.M. Munana, a very beautiful presentation. And then we took our lunch. May cake ceremony para sa mga December birthday celebrators. And then, of course, may grace before meals. And then may games in the reg. Wow, damo-damo mga premyo ang ara sa ibabaw sang lamesa. And the first to receive was, of course, Nanay Del. Bao, ang mga young people, ang mga not so young, nag-join sa games.
Si Tita Bing, Tita Aida, Tita Olive, Tita Melds, Tito June, Tito Moscol, we're on the line. Tita Reg, ang tatlo ka mga MCs, nagtakod sa ila, sa nagakalabit-kabit, nga halos hindi makuha. Ang instruction, nagasiling, please don't touch. Ang gintakod sa bayo ninyo. Kundi, mahulog lang ina sa sobra ninyo nga hulag. Kung mahulog, -1 item sa imo na takod, and so on and so forth. Until maurot, and you're the winner. Sadya, So get ready, and music please. Ang anom ka mga contestants, hala, hulag, lagumba, hulag, ginapipi. Kung wala sila ginatulok, dasyaon man, madasya gid si Tita Bing in the reg, dasya kuno abi nagahulag gali dalakuha sang item sa bayo niya. Tinasubrahan man sang arte sila, nagaguluwa na ila shorts kawaswas. Si Tita Olive, si Tita Bing, kag Tita Melds nagpa-standing ovation sang pamilya. Puwerte kagahon, kasadya gid mo. So amugani Tita Reg, hindi mabakal sang kwarta ang kalipay. Each one nakabaton sang ilang mga premyo. Every family had their picture. Kag ang background, the 51st Soelo Soloveres Family Reunion. In the Reg, ang host ng reunion, masako ang pamutos ang pagpadala sa kada pamilya. Thank you so much, our dear host. Salamat, salamat, salamat gid. Sa mga MCs ng mga apo, ang mga MCs si Mika Polet Sumeros, Gia Micaela Lira Hiroche, Dana Sumeros. So thank you so much. In the Reg, more power to your program. Love and kisses to your family. Nanay Del Sanzaraga. And may dedication ako. Please read. To all my classmates in KLP, my cousins who were not able to attend sa Banate Affair, mga ihados-ihada sa San Salvador, Banate, mga DepEd brothers and sisters sa Zaraga, Iloilo, I love all of you. Brothers and sisters, Catechist to Zaraga, you are all missed. Hindi Reg, thank you so much. Once again, Nanay Del Sanzaraga. Miangi ko ni kay Nanay Del, no? Kaya ang iya mga ginapang share diri sa aton, puros mga masadya. Kag ang kanami, kiti ara ang iya nga presensya. Imagine, siya gali ang quote-unquote, the youngest. Living among the relatives. Di sige, enjoy ikaw dira, ha, Nanay Del. Kasi iba nyo pa dira nga mga lagaw-lagaw. Siyempre, wala ginamiss ni Nanay Del ang pag-share diri sa aton. Ginadala niya kita sa naglain-lain ng mga lugar nga iya nga ginapangkagtuan. Salamat sa liwat. Congratulations sa inyo nga 51st na. Wow! Kanami lang gid, no? Family reunion. 2:34 sa hapon, sa pagbalik naton, may i-share naman sa aton si student mom of Lambunaw. Limpyuhan ang mga kerosene kag Ang kalibutan ginakabug-usan sang 71% sang tubig ukon kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi, magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events, likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang Alas 2:35 na sa hapon. Here's the sharing of nanay or student mom of Lambunaw. Dear Tita Regine. Kumusta na kamutanan dira? Nakapanyaga na bala kamutanan? Te, busog na naman. Ano sudaan ninyo sa panyaga? Ginisang munggo, kag paksiw na pisugo,
ginataang kalabasa kag piniritong pinakas. Abaw, sampat gid. Kanami magpreparar sa pagkaon ang mga nanay naton. Ginaterno-terno gid para maganahan sa pagkaon ang ilang mga bana kag anak. Grabe si nanay. Ginapalibugan gid kung anong lutuon. Amo na si Supermom. Mapinalanggaon kag maserbisyo sa pamilya. Te, mga nanay, amo man bala kamo sini. Syempre pa. Pero mas may mas nagakinahanglan sang aton nga serbisyo. Guess who? Ang aton Ginoo. Pero as you do your obligations to your family, offer your works of love to the Lord. When we serve or help others with all our hearts, we are also serving Him. Let us all offer not only ourselves, but also our good deeds to Him. Let your love so shine so that others will see God in you. Tita, ito nga palang gani sa yalupad na nasulat ko pero nagalabo na ang akong mga mata. Bisan pa maintipara ako, malabo akong pananawan. Amo gani, 2 pa lang ka pages na sulat ko, bye-bye dayon. Ang left eye ko, wala na talagang makita. Zero vision na. Ang right eye ko naman, na may false lens, nagamira-mira, gatulo luha ko. Before sang akong nga eye surgery, ginhatagan ako sang akong doktor sang vision test. Dito ko na sure nga zero vision ang left eye ko. Kag 1/3 vision na lang sa right. Uy, how could I not realize I'd been so blind? Astigmatism sa right eye, findings ang doktor. Dali man lang magpatakod sang false lens, less than an hour. Pero bisan nagpray kami sa akong doctor before the operation. Grabe mangod ang akong tension kagulba. During these times, I am not only struggling with my physical eye defect, but also with my spiritual farsightedness. Pagkatapos ng akong eye operation, kag ma-restore na ang good eyesight sa akong nga right eye, narinuman ang akong nga faith kay Lord. And I learned to focus on His constant presence and live with an eternal perspective in all circumstances in my life. Gani subong, bisan ano pang kabudlayan ang mag-abot sa akon, gina-offer ko na lang initanan sa kay Lord. Di, kamo dira. Sure ako nga may mga kabudlayan man kamo nga ginapasan. May nagamasakit bala sa inyong mga loved ones, whether financial, spiritual, or physical nga pag-antos. Ang ginaantos ta subong, feel free to take it all to our Father. He is always there to help us carry our load. And let us always thank Him for seeking us when we are lost in sin and for redeeming our messed up life. Tita kung kaisa in the simplicity of our life, makasiling kita, para namang wala nang silbi ang kabuhi ko sa mundo adlaw-adlaw. Amo mangod ang mga hitabo. Why kita kahibalo nga God has created each of us for a specific purpose in life. And primarily, that purpose is to bring honor to Him. Kag isa sa mga pamaagi nga mahimo nato nini is by meeting the needs of the people. Ang friend mo nga nagpalapit sa imo seeking your advice. Your kids nga kinahanglan mong i-wipe ang ilabalhason nga lawas. Ang upod mo sa obra nga nagakinahanglan sang imo bulig. O ang mismo imo bana nga nasubrahan na sa inom, sigarilyo, kag barkada. Tanan nga mga sitwasyon nga ini nagakinahanglan sang imo bulig kag pangunawa. Understanding. Bisan ang bulag na nga lola nga nagapangamuyo para sa kaayuhan sa iyang mga anak, umagad kag mga apo, ay may pulos sa mata sang Ginoo. Kita paihan nga kumpleto ang lawas, mapagsik kag maalam ang mawad-an sang hope sa kabuhi. Psalm 139 says that before we were born, all the days ordained for us were within His book. Dumduman ninyo always na we are fearfully and wonderfully made.
to bring glory to our Creator. So, wag ninyong pagkalipatan, tanan kita, babae man o lalaki, bata man o tigulang, ay may pulos sa kalibutan nga ini. Remember, even when everything seems meaningless in your life, God still has a purpose in creating you. Tita Regine, allow me to end this letter with a short prayer. Lord, it often seems that our lives are seeming from challenges to challenges we don't want. Today, help us to see you in the midst of whatever faces us. Show us a small glimpse of the purpose and meaning you bring to everything. Amen. Bye to all. God bless. Student Mom of Lambunaw. Yes, that is true. Each of us may ara na, no? Nga natagna, nga purpose ang Ginoo para sa aton. Our story is written by no other than the Lord. Nga mo ang nakahibalo, what is best for us, kumbaga, ang plano niya para sa aton, na-lay down na ina, no? And the best thing for us to do is we surrender ourselves sa iya and ask Him to lead us, and especially to find our purpose sa sininga kalibutan. Nothing beats knowing kung ano ay mga purpose diri sa kalibutan. And ang una gid is of course ang pag-glorify sa aton nga Ginoo, pagpasalamat upon waking up in the morning. We are so blessed because we are all children of God. Salamat gid sa imo, another inspiring sharing sa sining nga hapon, Student Mom of Lambunaw. Alas 2:43 ang aton nga oras. We can still give you more stories diri sa kahapon lamang program sa aton nga pagpanumbalik kaupod si Tita Regine. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok, natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag 2:44 ang aton nga oras. Uy, may i-share sa aton si Lola Amparing. Ginsulat niya October 23, 2025. Taos pusong nagbabati ako sa inyong lahat ng pinakamagandang araw at sana nasa mabuting kalagayan at kalusugan ang lahat. Mahal kong Tita Regine. Nadumduman ko sa subong ang parte sa linog nga akon nga na-experience sa tong high school pa lang ako. Nadumduman ko kay sang isa ka gabi, wala ako kahibalo nga may linog gali. Akon lang nahibaluan sang aga na, nga siling sa akon hinablos,
Nga tanan nga mga tawo dito na sagwa, kag tanan sila sa amon balay. Tita, medyo naglain o nagalingin ang akon ulo nga nagabalong-balong ako sang atong ation. Sang akon pagpungko sa inidoro para nga mangihi, nagpangunyapot ako sa dingding sang comfort room, kag medyo ginerbiyos ako sa atong ation. Kay abi ko, basi nagliwat ang natabo sa akon sang way back 2017. Nga ginadmit ako sa Leprosarium Hospital kay nagsagi vomit ako. Kag hindi na ako makalakat kay sobra kalingin sang ulo ko, nga doon nagabuyong ako. Nagsiling ako nga, tawag ka mo sang ambulance. Wala ako kay balo nga ara, nagali ang ambulance sa gwa sang balay. Ang hinablos ko nga Vice Mayor sadto, nagtawag gali sang ambulansya. Dayon ako gintuwangan sang duha ka drivers pasakay sa ambulance, kag dayon gin-oxygen. Tita, siguro almost 1 month ako sa hospital. Sa ulihi, mga almost naman ako makabangon, bali 5 months na sadto. So, tita, sang pagkaaga ako nakahibalo, kay ginsugiran ako nga naglinog gali isang gabi nga to. Gintawag ko no ako nga magwa, pero hindi ako makabati. Tita Regine, ang ikaduha ko nga experience ang linog nga mabaskog sang high school ako. Kundi ako malipat, siguro 2nd year or 3rd year high school ako sadto. Balmo tita, way back sang bulan sang January 24, kung hindi lang ako malipat. Fiesta sang Banwa sang Nulusena. Duha kami sang best friend ko, classmate kag prima ko, nagkadto sa Nulusena, kag mamiesta kay Sabado kag Domingo man. Tita Regine, sang gabi nga coronation night, nagkadto kami nga duha sang friend ko sa auditorium. Matanaw sang coronation. Tita, sadto nga tion, ang uso nga sayaw, kay-kay. Kay pareho bala sang munga, nga nagakay-kay sa lupa, magtuka-tuka. Amo na gani, ang saot nga kay-kay, pareho sang manok nga nagapangay-kay. Tita Regine, siguro 11 or 11:30 na sa gabi, naglinog sa mabaskog. Nakita ako, tita, nga ang reyna ginakaptan sang konsorte nga nagapasaka sa stage kay daw matumba. Naguntat ang sunata kay ang mga tawo nagadinalagan. Tita Regine, kami nga duha sang friend ko, dalagan nga talagan pagwa sa baylihan. Tita, abi ko yang ang linog sa auditorium lang. Siguro mga duha ka rice fields ang amon gindalagan sadto. Ang kudal sang baylihan, barbed wire, pero amon pa nasuhot, kag dalagan nga dalagan palayo. Tita, binamon sadto nga ang linog sa sulod lang sang baylihan. Kay abi ko, gaba ni Lord, kay ang sunata sadto. Tita, sang ulihi, nagbalik kami sa baylihan nga nagahapo-hapo nga may kulba pa. Tita, binudlayan naman kami magsuot sa kudal nga barbed wire na kung hindi paguyatan nga abrihon, hindi kami makasulod. Pagpauli namon sa balay sang cousin namon, ginbanigan sang duha ka amakan ang banglid sa atubangan sang balay, kag didto kami tanan nagtululog. Bala mo tita, ang balay, concrete, semento, kag galvanized iron. Delikado kuno kung maglinog liwat. Pagkaaga, nagpauli kami sang friend ko, kag ginistorya namon sa amon classmates ang amon inagyan sang gabi sang coronation, kag ang amon pagdalagan nga dalagan sa malayo. Kay abi namon ang linog dito lang sa auditorium. Tita Regine, ang isa ka linog nga akon man na experience, medyo hindi masyadong malakas. Kaya ako nadumduman nga nagapulungko lang kami sadto sang family ko sa Lambunaw nga nagasulgilanon. Wala man lang madugay, kag wala man kami ginerbiyos, kay mahinay man lang. Kitang hindi ko dyan maripatan ang unang-una nga linog nga nagsagad kami dalagan, kay abi namon ang linog sa baylihan lang. Tita Regine, ang tuyag ko naman i-share sa imo,
Ang dako nga sunog sa Iloilo City sa May of 1957. Graduating ako sa college sadto. Tita Quezon Delgado kag Mabini ang sunog sadto. Kung wala lang ang kapitbahay nga nagasinggitan nga sunog, ay siguro naabtan kami sa dako nga sunog. Bala mo tita, bisang landlady ko, ginsulod sa mga hok ang Iloilo. Tinagpanirado tana kang bintana kag pertahan. Ulihi lang, sang tama nakasanag ang kalye nga Mabini, kag naglupok na ang gasoline station sa corner Quezon Mabini. Maayo lang tita kay ever ready man ang mga Boy Scouts nga mag-put up sa mga tents sa corners ng Delgado kag Mabini, kag didto tanan nagkadto ang mga nasunugan. Tita, mga 4 days ang among nga stay sa tent nga gin-put up sang Boy Scouts. Pagka-Lunes, nag-eskwela ako, kagintagaan ako sa professor namon sa English, kay ako lang isa sadto nga nasunugan sa among klase. Isa lang kamaleta nga damit ko ang akon nga nasalbar sadto. Ang duha ka labador nga mga damit ko nga ginhuluman, way ko masalbar, pating akon mga gamit sa school. Natabuan pa nga isa ka babae, sagad niya butong ang akon nga maleta. Mayo lang kay madamo sadto ang mga policemen, kag ila ako nga ginbuligan. After 4 days, nagsaylo ako sa balay sang cousin ni nanay sa Divina Gracia, kag pilaman kasing mana kay graduation na. Tita Regine, do kadamo alang sa mga hitabo ang akon nga naranasan sang una nga mga panahon. Pero sa kaluoy sa mahal nga Diyos, akon man nga natiisan ang lahat ng mga kahirapan. Tita, pag-graduate ko sa college, ang vacant position sadto, mga 200 teachers lang. Gintagaan naman kami sa examination sadto. Mayo lang tita, nakapasar ako nga nakasudlod sa 200 applicants. Amo na gani tita, pag-ablis ng klase, naka-teach ako dayon. Ang assignment ko, grade 4, sa isa ka barangay, elementary school. Bale, 3 kilometers from the town. Biro mo tita, ginpa-demonstrate ako dayon, nga nagahibi ako, kay base siling ko hindi ako kahibalo, kag nahuya ako, kag ginanervyos. Wala man ako sang mahimo, ginbaton ko lang. Tita, sang after 3 or 5 months, nagbagyo. Bagyo nga si Ami, tama kabaskog. Kagang akon nga school sadto, nag-collapse. Guba gid ang tanan. Blessing in disguise, tita, ginhalin o gin-transfer ako sa Central Elementary School. Grade 5. Kagasta mag 6 years, nag-transfer naman ako sa amon banwa. So tita, I have to close now with all my love, kisses, and prayers to you and family, and also sa tanan ng mga letter senders. Mahal na mahal ko kayong lahat. Mga Lambunaw letter senders, mahal kong Mia ng Bingawan, Deo ng Putotan, Nanay Del ng Zaraga, kasi manwa ko, Nanay Flor, Lolo Dancho, at Lolo Man sa Gimaras. Kaya sa tanan-tanan lang. Kasi matanda na tayo, kag medyo nagalipat-lipaton na. May God bless us all. Lovingly, Lola Amparing. Tanya mo lang na ang linog, no? Nga sa isa lang yung kalugar, bala, nakafocus. Like, for example, mo itong ginamin mo, Lola Amparing, no? Nga sila mo abing mo sa auditorium lang, dito lang sa baylihan, ang linog. Gali kay sa bilog na to yung nga banwa. Ka mga innocent lang, no? But how I wish nga ti amula na, and then dasig lang, kag hindi lang baskog, para wala sang may maano. Salamat gid, Lola Amparing. Very vivid pa sa gihapon ang memory ni Lola Amparing. Na-recall pa ang kung ano ang mga nagkalatabo sang una. So palayo lang ang inang mga linog-linog. 55 minutes after 2 o'clock, magapanumbalik ang KLP pagkatapos ng pila ang mga importante ng mga pahibalaw. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer.
8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula ukon kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho. At remind ko lang, si Angga sa Bacolod City, ari na diri sa Iloilo City, Angga not this Saturday, hindi sa sininga Sabado, kundi sa Lunes. January 26 ko ikaw interviewhon, so sa January 26, Lunes ina nga adlaw, kadto ikaw diri sa istasyon sang Bombo, magdala ikaw sang imo ginpa-Xerox nga ID mo. 2 copies. Maga-interview ako sa imo kag maga-release ang imo nga premyo nga 1,000 pesos nga cash. Mga kabombo, liyag nyo man nga mangin winners ang 1,000 pesos nga cash kung mag-atubangay kita diri for an interview. Pwede gid na nga matabo. Ang himuon nyo lang, share a story. Diri sa kahapon lamang program, email nyo ang inyong makasaysayan nga hindi gid malipatan, something para sa inyo, dako gid ang ginahatag nga impact sa inyo nga kabuhi. Pwede ma-share, i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton sa gihapon kag ipadala nyo lang sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Until here na lang anay kita, buwas, mga balikay kita. Of course, after sang kahapon lamang program, nagahulat naman ang mga interesting dramas every afternoon diri sa Bombo Radio Iloilo. Ang inyo nga gina-look forward gid kada hapon. Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Maraming salamat sa inyo. Balikay kita tomorrow. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.